Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon! Ay, patrol! 44 minutos nakaligis at tak na alas sa Nuave Action Radio Philippines Standard Time sa Lawat, Bacolod, Pilipinas. Sa kuto malabutan sang signal sang DYEZ 684 Action Radio Bacolod. Kamusta naman ang atos rin ang mga ka-action diyan man ka mga bahin sang kalibutan. Ano man ang inyo sa ding kahimtangan. Ang palatunturan nga naga-serbe matakag dalonggan sang kagabihon. Action Night Patrol. Masobra isa ka oras naman nga papangalagad sang sering nga palatunturan. Sang sering istasyonan. Lamang madala ang insakto nga impormasyon. Ang mga hitabo sinutay sa tagsa ka mga ogsuran dala doon. O kung din man nga bahin sang inyo sering nga lugar. On the spot nga mga balita nga malawian sa atos rin mga action unit reporters kag mga correspondents. Yari kita sa Martes nga papangalagad basta Martes. Talos ka sa inyo sa rin nga regulang agcorman. Action Eric Magbanwa. Inyo ka action na Marlon Henobaya. Tara sa ring tara yari kita sa unang petsa kaadlaw sa nga bulan sang Disyembre. Amo nga istorya sa ginatawag uno o kon number 1. Importante nga adlaw kag importante nga numero. Nga man amo ning pinaka-importante nga numero. Amo ning hari sang taran nga numero. Bangod bisan ano kag sinuman nga numero. Dapat gid nga mag-agi sa sining numero 1. Dibla? Hindi man ka makadiritso sa number 2, 3, 4, 5 kundi ka mag-agi sa number 1. Amo ning ginasiling nga numero nga importante sa tanan. Ang number 1. Sa taran-taran nga mga number 1.
dapat kamo magpabilin nga number 1. Kadapit sa nga siring nga bulan mga kaakson ginabantayan gid sang kalabanan. Tangod kada adlaw ginaisip kon pila na lamang ang nabilin. Antes magpaskwa o kon bag-ong tuig. Di subong ho, may 24 diyas na lang magatupa na ang panahon sang Paskwa. 24 diyas antes ang Christmas Day. Kag 31 ka adlaw. Antes ang tuig 2021. Sa siring nga bulan sa nga Disyembre ang pinaka mga ginapaabot nga mga kahiwatan o kon aktibidad yarang ginatuwag na simbang gabi. Mayaraman sa nga medianoche kag noche buwana. Amaning pinaka mga ginasaulog sa siring kalibutan sa kada pag-abot sang bulan sa Disyembre. Ano man ang inyo sa kahimtangan karon, nagahilay-hilay man kamo, nagapalungkoon, kag nagapaturaw-turaw sang kabulusgon, o kon sa mga nagadigamo para mga ka-aksyon naton, nagadigamo para sa ila sa ringa palanya po nun. Welcome sa ila sa ringa palatuntunan. Sa mga nagasiko-ko, o kung nagabarikutot bangod man sa amat-amat nga pagtugnaw sang panahon, ay may istorya ko na kadugay ha, angot sa matugnaw nga tiyempo o kung matugnaw nga panahon. Sa mga nagapatiyom-tuyong naman sa ilasaring nga mata, bangod sa katuyhon, bisan pa sa mga nagalantaw gani sang telebisyon o kung nagakote sang cellphone, kag naga-chat-chat, karong ila sa nga dalunggan kag palamatian yari diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ang istorya maka-aksyon sa matugnaw ho, sa mga mahilig sa matugnaw nga tiyempo. Nakahibalo bala ka mga subunggid nga adlaw, ang pungsod sa Pilipinas naka-record sang pinakamatugnaw nga tiyempo subong nga 2020. Tandaan nyo ganiya, magaling nga December 1 ho. Coldest temperature so far in the country. Naka-record dito na batsagan maka-aksyon sa bahin sang Benguet ho. Pila bala ang katugnawon. Magsiling kita tugnaw nga temperatura degree Celsius. Di sa Benguet maka-aksyon na record to 11.3 degree Celsius. Sus, grabe na nakatugnaw. Subong gani maka-aksyon ang aircon digin off ko anay sa makadali. Kay pagsunod ko na rin maka-aksyon, grabe katugnaw. Usually maka-aksyon 16 degree Celsius ang temperature sa pinakatugnaw nga bugas ang aircon mo. 16, di ba? Kaya na yung ho sa Benguet maka-aksyon 11.3 degree Celsius. Gen-report ini maka-aksyon sa mga adlaw sang Pag-asa. As of December 1 siling sang Pag-asa, ang lowest minimum temperature nakarehistro sa Benguet State University sa La Trinidad, Benguet. Magluwas sa niya maka-aksyon, mayara sa nakasunod pagid nga pinakamatugnaw. Mayara sa 5 ka mga lugar nga naka-record sa lowest registered minimum temperature. Kaya mana sa nasilintana sa bahin sa La Trinidad na Benguet, 11.3 degree Celsius. Ginasundan sa Baguio City, ti basta matugnaw nga tiyempong Baguio City, wagid na pag nagapaulihi. Ang Baguio City naka-record sa mga December 1, 12 degree Celsius. Lapit-lapit man sa Benguet ba? Ikatatlo maka-aksyon na record sa bahin sa Marawi State University dito sa may surat sa Marawi, 17.1 degree Celsius. Ginasundan sa bahin sa Malay-Balay City, 11 degree Celsius. Kag ang Bayombong, San Juan, Vizcaya,
nakarecord mga kaaksyon sang 18.1 degree Celsius. Amo ni mga lugar mga kaaksyon nga nakarecord sang tumang katugnaw nga panahon. Ang siling ni Ariel Rojas, amo ning Pag-asa weather specialist, nagakatabo ini mga kaaksyon bangod sa northeast monsoon, amo ni sang ginatawag sa aton nga amihan. Kag posible nga mayara sang mas matugnaw pa nga mabatyagan sa second half sang sa mga bulan sa Disyembre. Matupa na sa maka-aksyon sa ikaduwang semana o kung sa ikatatlong semana mas matugnaw pagigali. Pero bantayan ta kung di nga mga lugar maka-record sa mas matugnaw pagid nga tiyempo. Ang tugnaw nga panahon disbintaha ini para sa may mga balatian nga arthritis. Di bla mo ning nahuyugan gisang masakit nga arthritis mo, nga tinuhaw ni mag-aksyon nagatikang-tikang ni ang mayara sang gout nga arthritis basta matugnaw ang tiyempo. Hindi ba ni maayo para sa may mga pobias matugnaw? Kabay pa nga bisan mag-abuso rin katugnaw sa panahon mag-aksyon di lang mag-upod sa katugnaw sa ato sa nga bulsa. Kabay pa nga mangin mainit lamang bangod kung mag-upod man sa katugnawon. Ay bugto ginang rangos sang pato, tagloylo ginang pako. Bangod way na sang galastuhon, nagasoprer pa sa katugnawon. Alas 9:53 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ulo aligmal kita mga aksyon kay basta gani matulutog na ang panahon. Aligmat kag alertogid, hindi mapaktan ang tiyempo sa subong. Nga mabulubugnaw ang panahon, ang kagabihon. Bangod sang pagsulod sang bulan sa Disyembre, may mga tinuga man maka-aksyon nga may maitom nga handom. Abot na ano klase mga tinuga ni, mga alien guro ni. Ining mayara sang manayawa balik nga gawi sa tiyon sa kagabihon. Nagalambiyong nagapamantay, nagapanilag. Sang balay nga pwede sudlon ka kawatan. Ginmuno ka niya maka-aksyon, kaya hindi gini malikawan. Mayara gin maka-aksyon, bisan pa nga mayara sang ginimplementar nga curfew hours. Ay, by the way, curfew naton diri sa Bacolod City. Como kay nag-MJCQ na kita, umpisa sa mga December 1. Ay, ginidog-idog lang ta na isa ka oras. Ang umpisa sang curfew, kuning curfew nagligad. Nagasugod alas 10 sang gabi. Umpisa sa buong December 1 to 31. Ginidog-idog lang isa ka oras. Umpisa na alas 11 sang gabi. Pero tub-tub alas 4 sa gihapon sang kagahon. At least makahitad-hitad ang negosyo. Kag ang mga nagalabi na gid ang mga restaurants naton bla. At least mayara sila, pwede sila magkapanira alas 10. Ang isa ka oras 10 to 11 itala nila sila sa nga pag preparar panira. Pwede man nga mag 10:30 sila mag-umpisa preparar panira. Mayo na lang niya. Gidog alas 11 maka-aksyon. 11 to 4 a.m. Nasa din na sa mando sa ato sa nga syudad. Pero ang ginatawag maka-aksyon nga likorban as is gihapon, same gihapon. Ang pagkabaliga sa ilimnon nga makahulubog sa Tiangge maka-aksyon, nag-aumbisa sa gihapon alas 12 sang odto, tubto alas 6 sang gabi. Pero pwede ka makabakal, hindi ka mo sa gihapon makainom sa pampublikong lugar. Bakal ka mo 12 to 6 lang ang baligyanay sa mga balalagyan. Balikan ta pala maka-aksyon ang mga makalamsang kamot sa tion sang kagabihon. Ngagin muno ko ni. Mayara sang krimen kabay nga nagluntad, nagligad nga gabi, nagligad nga adlaw. Paisa ka minor de edad, 17 years old ang pangidaron to. Nateruhan kag napatay maka-aksyon, ti ang record sa ton di man hamak.
Ginakusahan nga mo man sa likod sang seryesang kinawatay. Kulang na lang makaaksyon hambalon nga miyembro sa akyat bahay gang. Ay oo. Sa simpleng pulong kawatan ni. O sa mga kawatan na basi ka mo magpareho man bla. Sa tong dadangatan sa isa ka menor de edad. Dito sa area sa Barangay Villamonte. Nagluwas na lamang makaaksyon sa mga tao nga huwag kaya kahadlok. Patay kon patay! Ang importante makaganit, makahimo sa ilegal nga aktibidad para lamang makakwarta kag makaganar sa ilegal nga pamaagi. 9:57 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Halong-halong basta tion sang kagabihon. Nano mga balita nga to sa nga dapat tutukan sa saring pagpakalakad sa inyo sa nga palatuntunan. Sa bahin sa nga balita lokal makaaksyon sa gihapon parihuman sa ampet sa subong. Ang numero 1, ang number 1 nga ginestoryahan. Among pagsoksok sang face shield. Pagsoksok sang face shield sa mga tawong ari diri sa pampubliko nga lugar sa Bacolod. Pila naman kaadlaw makaaksyon nagligado sang aprobahan ang lokal nga kasuguan. Amo ning ordinansa makaaksyon nga nagaobligar hook or by crook. Dapat obligahon gid. Dapat magsoksok gid sang face shield magluwas sa face mask. Soksok sa insakto, hindi tiko, hindi bangian. Kag dapat nakaplastar gid sang maayo. Tuman ka na mo sa gihapon ang way makabatsag ho nga may dakpanay nagali. May pwede nagali nga multahan. Ang rason sa na makaaksyon ti kulang sa ginatuwag nga information dissemination. Ang pagpabalo sa mga tao diri sa Bacolod, pangayaw ka man akong tumandok. Ang balita makaaksyon, subong adlaw, ang mga nagabugos sa ginatuwag Task Force Disiplina, amo man yung makaaksyon sa ito nagapanakop kaya nagapatong sa multabla. Sa mga way nagasoksok sang face mask pati social distancing, manuway pa ito ginaobligar tanan nga magsoksok sang face shield. Ti subong niya makaaksyon na obligado ng tanan. Face mask, face shield, social distancing. Ang Task Force Disiplina gasugod na ha sa paglambiyong sa sunod para implementar ang damlaglang ginaprobahan nga ordinansa. Ay may mga nagladakpan ka na isyuhan na siya natuwag sa citation ticket o. Sa saling citation ticket, nasa adring dapat ni mo bayaran nga multa. 200 pesos kung residente ka sa Bacolod, kag 300 pesos kung hindi ka residente sa Bacolod. Ang pamangkot sang Bacolod nun makaaksyon, malikop gidayhan sa task force ang tuman kalapad nga lugar nga pampubliko diri sa Bacolod para likupon man parakop ang mga nagkasupak sa ring ordinansa. Ang taran nga mga pampubliko nga lugar sa Bacolod kung isipon alos hindi na may sipan kadabuon. Merkado, terminal, malls, establishmento, dalan pati pasahero sa salakyan kag nagasakay o ko nagamaneho man sa pribado nga salakyan. Ano ba lang epektibo sang kampanya man? Ilang matipon diri nga multa. Way pa nato mamunuhan na makaaksyon ang kampanya sa ato sa nga syudad. Sa mga kabaranggayan sa road clearing operation. Daw ay magani mabatsagan mo. May aragin man tuod gin nakakas, gin pahalin, pero katiting pa lamang. Downtown area libutan yo. Daw ay gid miyura ang road clearing operation. Alas 10 ono Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano pagkiniba sa nga balita? Oy, atensyon ha. Sa mga bulang iros Bacolod, good news ini para sa inyo. Good news man para sa mga inugbulang nga manok. Lawig-lawig man ang tinerasang inugbulang nga manok, no? Sila sa ding hawla. Sa ila sa dekuta. Ang balita makaaksyon, dalit na lang kag pila na lamang kaadlaw. Laban-laban, pwede na makabalik ang cockfighting operation o kung bulang sa mga bulungan. Pero hindi pareho sadto nga nagasinumbali, nagaginutok ng mga tao nga tumalanaw. Lain ninisubong kung magbalik giman ang bulang sa mga bulangan. Diri sa Bacolod makaaksyon ang sikat kagabantog nga bulagante
Amaning New Negros sa Coliseum sa SP Village, Barangay Pahanukoy. Ang balita makaaksyon nga kaina sa hapon tingatlo sa kapulisan. Area sang Station 8. Nagpatigayo na sang pag-inspeksyon sa among nga cockpit arena. Angot sa kung paano implementar ang general guidelines kag minimum health protocol. Bisan minimum na lamang basta nagatuman sang protocol. Pankon protocol kontra COVID-19 ang balandri sa Pilipinas. May ara kita sa ginatuwag nga minimum, may ara man sa ginatuwag nga maximum. Isa lang tinutuyo sari para nga malikawan paglaptas ang COVID-19 nga kagaw. May minimum, may maximum. Kaya minimum amo ning gina-implementar sa Bacolod subong. Ang minimum amo ning pagsuksok sang face mask kag social distancing. Ang pagsuksok sang face shield. Ibantayan natin mag-aksyon kung saan ugid ang pagbalik sang bulang sa mga bulangan. Iyara ka na silang mag-aksyon nga online dito sa Iloilo nagbalik na kano protik ginaklaro man nga wa ito ginapanugutan. Wala itong tagin mag-aksyon nga maplastar sa maayo. Kaya ang industriya mag-aksyon sa mabulang dari sa Negros Occidental, dako maning mabulig. Grabe ang industry sang pabulang dari sa Negros Occidental. Ang Negros Occidental, pinakasikat niya sa Pilipinas. Ari diyang mga mayo magsagod sa ginagbulang manok. Ari madag manok nga matanda kag maisog umaway sa kada bulang. Si Manny Pacquiao gani mag-aksyon sang una sang way pa sa nagkatuon sa Biblia bla. Si Manny Pacquiao sang hindi pa sa senador pero damo na sa sang ginkuwa nga corona kampyonato sa patag sang boxing. Solo sideline kagalingawan niya ba lang to sa unang pagbulang mga ka-aksyon. Ay nakita ko ya personal si Manny Pacquiao sa isa ka sikat nga bulangan dira sa amon barangay Tangob. Nakatudlo nga sila action bar kay kilala mo tos punta to. Sila ko sila Manny Pacquiao na. Nakaagis Manny Pacquiao bakal manok sa bulangan diri sa may syudad sa Bacolod. Dugay-dugay na itong mga tinuig galing. Nakalo pa tos Manny Pacquiao sa rotoman. Nagburi lang kalo ni. Naka-short lang siya. Dara na pamatudan nga ari diri sa Negros Occidental ka Bacolod. Ang pinakamaayong nga manok, kalidad sang manok nga nagbulang. Cinco minutos nakaliga sa tak na alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sige. Dugay-dugay, hahibalo naton ang mga balita nga dulong sa ato sa mga ka-aksyon. Nga naga-standby na sa siling mga talion, nakahanda na sa pagbulyada, sa pagkabirada, sa ina sa mga natipon nga balita sa ato sa mga pagpangalaga. Sa kaburitor sa ato sa mga live stream, dugay-dugay, acknowledge na ka mo. Salamat temprano pa. Nagapulaw-pulaw man sa ato sa mga pagpangalagad. Ato sa nga live stream, nagabaritor man iban sa ato sa nga YouTube. Sa mga nagpadala sa ilang sa nga mensahe sa ato sa nga communication, dugay-dugay lang ha. Nag-ulan na sang mga messages sa ato sa nga communication. Las 10 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. May information kay na may info nga sumunod kay na mga ka-aksyon diri sa aton na kuno mayara sang kinagamo sa isa ka lugar nga lapit man lang diri sa may syudad sa Bacolod, boundary sang Bacolod kay isa ka syudad man. May kinagamo kag may report nga may ara kuno sang natamaan. I-check na dugay-dugay kung bala kumpirmado ining information.
Sa Sarigabahin, hibalaw na ito na ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa Sanigay Matarion sa report sa ato sa ring patrol. Aksyon Night Patrol Field Reports. Observation report with Axon Jan Diaz. Axon Jan, mayong gabi, please kabin. Was, bugsay, talisay. Nakaabot ka na Ari ka mo sa Talisay. talisay naman ha. Bao. Kaya bala mo to katalakas ang tsura ka makulod bla. Gani, Sa matik- mga makulod mo dyan po ng tsura. Oo. Ako dito yung observation sa talisay. Bi kung kamusta man dibing tsura sa talisay ko na mo siniutas do makulod man. Oo. At pinapitan na ilamang bala. Ati reaction na Marv sobra ko is makulod. Ano tong gin padulungan nyo kung kumpirmado to? Balbalon pa na karon. Okay. Kay konfirmado gito. Patay. Uy. Patay, gintripan, nagtulokay sa ilimnan, Sus. natakan sa tulok sang kontra, tinindogan, tinayaan pusil, tiniro, patay. Agoy. Amos mong kaisog sa mga tawag sa mar. Tulokay lang yan subong mong, pagsalasala mo lang tulok mo. Ang lugar, mabulubugnaw pa naman to blake, kay bukid na gito yung bahin sang talisay. Oh. Agaling kido kainit, guro sang nulo sang taho, kay nagainom-inom eh. Nagtinulok tayo guro, dahil hindi ko rumayong tulok, ati, ano mo niya kay isang bibit-bit yung iya, dara karon nga, may bit-bit siya personal nga gamit, ati, di ko binulot sa giguro eh. Dagin patilaw yung giguro sang tulok na may, lain ang gipatulok ya, Sige. armas ang gipatulok yung action Wow. mark. Kamusta ang Talisay subong da? Ara ka mo da? Ari kami sa Talisay di ang sudad sa Talisay, amo ni oras, linong na, huwag na masado, action may naglambiyong ha, huwag na masado din mga salakyan nga nagabiyahe, kaya ang pulis, kasi ginalibot ang kapulisan. Magamot ni oras, do isa lang na yan patol ka Talisay, gid ka nagalibot, kay ti compare mo Bacolod, diyan may naglain-lain nga police station. Sa Talisay, isa lang ginaya ka police mobile patrol. Pero do cooperative ang tao, kita mo, do man dinalagbo nila tuaway, matapos lang damo-damo itong kaso nila naligad. At isubong do matamat man sila, no? Nga nag-cooperar gid man ang tanan action mar. Pero may iplastar ko na karon, isanik ka do ginakakulbaan sang Talisay nga area, bla? Oy. Ato lang reminder mo kay na, basta gani magbulubugnaw ang panahon, may mga mainit kag malain-laing elemento nga nagabantay sa palibot kun kaysa, no? Basta kalit-kalitan lang ya, no? Kag hindi mo matayan mo balay, disgrasya. Tanan kindi dala sa mo, di may plastar karon, simple naman di gina pangkawat nila, do mga bike lang action mo, ibang gani nga kawatan kung nga upo nila, nagkarapilas pa ya? Nagkarapilas, huwag nagkaradayon ng ilang pagpangawat, no? Aba. About December 1 na subong? Oh. December 1 na, wag kita subong kamatik masado, may nagapangaroling, kito hindi kita pwede. Pero kay namin nabatihan ko mga kalanan, yung nagapatoka na Christmas song, no? Ang isa gid action mga kay na, nabatihan ko gid ang sikat na sa unabla ni Willie Rebillame na bla. Kapatid ka ng kanta, ano lang nagkanta ya? Ilabas mo na ang iyong tambol, Oy. ang turotot mo nga titinago sa baol. Agoy. Pwede kang gumamit ng tutsara at tinidor habang may sumisipol. Nakabalo ko ng kanta? Saot Ay, na mo dito na balo sa... kang tanaw? Saot na mo na sa una sa Christmas party po. Ano sabi na? Ano sabi? Boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Dahil saot pa paano ko sa abot siguro ko na no ay. Nasaot na nag-Christmas party. Di ba may aksinakso na? Gintago lang namon tong video kay daw malumpat kami sa building kung nakita namon. Hindi, ano na dala? Boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Tarat tarat. Boom. Ayun mo pa masabi boom tarat tarat aksin mayo. Oh. At yan muna pong basta Pasko mo na yung sila pati mo kanta mo. Ang mo ginakanta si Willie Rebillame basta mga boom tarat tarat. Ano yan kumiyara man nga version sa boom tarat tarat ito nagtaliwan na lang sila ito gani. Si Boy Rino, no? Lahat naman guro version niya kung boom tarat tarat yung Japon nga lyrics. At
iramo nagapatulog-karto-kar diri sa surad sa Bacolod sang mga ambahanon may kangtan sa Christmas mga kaksyon. Pasulod na kami Bacolod, sini nga mga tirion, magitan rin naton sa may dalan laksyon mga kaksyon. May pinapaka mga pribado nga sarakyan nga nagabiyahe, ang mga 24/7 nga kalanan, do kadamo, nagigagabukas bukas bala, mga fast food chain Action Mar. Ngara, nagalalapaw no kisa, tagalas sa, ano mo, kisa 24/7, meron di isa sa may laksyon. Amin na cases, good, basta ganit may naga-drive-thru lang, naga 24/7 sila, nagabaligya, pag nagyapon niya, draso bang sang Capitol, may nagbaligya, no? Why ko pa binakuan to picture kay duwa ito yung kurubla na pasiga ang lagon may ginapiparar na silang nga mga dagko nga lantern nga kada bala lantern may banwa nga nakabutang nga ngalan gawin na ligat tuig pag observation at tondo may ara gid man nadara nga may mga Christmas lantern nakasabit sa may sa mga kahoy dara hindi nakabutang ang ngalan sang tagsa ka mga banwa kag syudad kaya mayo man kay paratis ang Capitolya may ara preparasyon para sa Christmas. Ang plaza do paginihoy kag dihay pero may plano mas laguro nga ita-start ni Action Mar dras may plaza publika ano may kay ongoing pag construction sa plaza mo do na dugay-dugayan ay na lampuwasa na gani ang o kung before COVID do start na ina siya na pan COVID guro do wala pag tapos tubtob sa bongdo gasigi para na pagbongkal nila sa mga duta kay kabado ka do ginabutan nila bricks bla do ginalain nila Action Mar ang mga talapakan no dali sa may Ramos Lacson way nagagasigang traffic light to pero at least jutay naman lang ang salakyan nga nagabiyahe so hindi ka problema sa itong mga kaksyon basta pagbiyahe sa dalanon ang ato naman nga pag-aambalan. Anyway, sa mga akong nga ginamuno Blasimo sa Talisay kabati ka din sa istorya Action Mar nga may ara dira kaso nga isa ka balay sa area sa barangay Zone 12A kinsulod sa Kawatan. Ginkwa todo ang pinakadako ito kanila do bike bla bisikleta nga mahal na galing bisikleta na bla do mga high-end man nga bike nilibo man ang presyo sini ginkawat ang lain diri kaya ang mga kawatan ay tek naman subong may islasyan nga gamit adventure pa connection mo may adventure sila nga dala ginkwa nila ang salakya ang bike ginkwa pag nilang yabi ka motor why nila nadalang motor kay Burbog at Guro pero nakuha nilang bike ang yabi Action Mar gindala nila natabo ni mga November 22 kung di ko magsala or 24 nagbalik kay Action Mar sa sunod niya mga inadlaw may ara naman nga nagapulo pa si Black dara kag nagabalik nga van naman nga color puti. Kaya nga ba nila, kaya why to nila nakuha ang motor, basib lang kumpleton lang nila, mayabi na may motor pa, basib kan laliwat. Di kay damo daga insidente, Action mga ginapangkawatan lang mga balay, and then kalabanan, mga bike ginapangkuha, mga gamit nga iban. Kaya kay suspect sa nila, amo ginaglibot-libot sila lugar, kay may mga CCTV camera sila naging panganglan Action Mar nga kung lang taon sa mga footages ngayon amo gining nagabalik-balik dala sila lugar no gatiyog-tiyog la kapila magbalik sa tubang sa mga balay and then eventually dugay-dugay may manaog na abi kag magkakatlakat kag maglili sa mga puloyan ang alegasyon din nila kuno do ba sini mga report sa baton nga base alin pa rin sa may surat naman sang Bacolod ang iban dito doon nila nga mga suspetsado Action Mar, no? Aliwa, na-interview natin kay na si Barangay Kagawa Dungel Lapuho sa Barangay Zone 12A. Isa sa mga nagresponde sa lugar, ginpatpatyak nung natabo base sa impormasyon Action Mar nga iya naman nga nabaton gikan sa perman nga mga otoridad Action Mar. Tuesday, November 24, isulod ang balay ni Engineer si Rita. Ito ang ilapay iapi sa Kawasaki Ninja nila. Okay. Kasi ang mga kawatan may sabi siya atensyon may video ko di kasi naging sambat
engineer. Engineer. Okay. Bali, sikat nila mula to na po, no, na pagkaka na nila wala na ang bike kagang sigraper kagang yapi. Pagka Sunday, nagtukan gisang bataya, naglapaig na kuno ang van. Van na yan gigamit, nga wala plate number. Wala 9 o'clock sa gabi. Okay, oo. Tapos, pagkaka nabalitaan namon nga may nagitsulot na niya pala sa San Lorenzo Ruiz Phase 2. Ibaan to malakas ko, no? Okay, tari mo sa Zone 12, katawad? Sa Zone 1 na siya, Zone 1 ng San Lorenzo. Okay. So, both sila yung kagawad din ng van, ang observation sang tagiya, doon ka pinambalik-balik na sila balay. Nga doon libot-libot. Before naman nagano ko no, ang attention to ko no, nagano, doon ka tatlo na ko no, balik-balik. Kaya nakita mo sa CCTV, doon ka tatlo balik-balik. Nasunod ang moment to kagabi na diyan niya, nagsulod sila, nagahon sila, nagsulod. Both sila kagawad is November 24, nakuha ang bike, and then ang ibang nga gamit. Saan ako nagbalik yung van? Nagbalik ang van sa Sunday, November 29. Okay. So, nag-disay man ka po ng ilang daw modus, na daw akto kagawad. Oo, no, amo ito. Sa action mo ba tayo nakamay ginamang sa statement ni Barangay Kagawad na Puos, dara sa Barangay Zone 12A sa may syudad sang Talisay. So kung nato may pila ka mga subdivision sila nga amo nang ginabalik-balikan sining mga kawatan. Gingkuha nato actually isang statement kag kunanong obrahon diri sang bahay naman sa Talisay City PNP sa pagpanguna ni Police Major Jigger Himino. Kag according sa Action Mart, tila na nakaroon nga ginatutukan nga dapat libutan ginil from time to time ang tanan nga mga subdivision dira sa palibot sa syudad sa Talisay kag inyo man sila sambulig sa mga otoridad. Nga kung makitaan sila nga suspetsoso liyog lang report nila yon sa mga kapulisan para at least makabaluman kag makaresponde kay ang karamuon la ko na kadutay abi isang mga pulis isang Talisay nga hindi makasupay so kung hindi abi kay go para bantayan ang tanan nga mga pumuluyo dira sa Talisay. Kag ako dito kay Sir Remino nga kon may nakitaan sila may mo sila magpakigangot sa barangay, sa mga kagawad, sa pisales, sa mga tanod. Kag kung natin may numero sa mga kapulisan man, pwede sa ganang katawag para at least makatuan as long as na-verify lamang ang report. Bisan pa, hindi na sila balay. O kung sa tupad nila, abi balay action mark, pero nakita nila, kag wala na tukiban sa tagbalay, may mo sila nga para man maproteksyonan ang ilang magkaigod action mark, sila na mismo ang maghangita sang pamaagi para matapna na ini. Kaya according kay Sir Himino, may ara na sila katudlo nga mga suspetsado. Actually, mga grupo-grupo dira, may duwa na sila nga nadakpan tinalikdan ng mga sirimana. According to sa iya, dira sa Talisay, wala sang organized group na nagapangawat. Duwarab lang at subong lang nga nagtubuhaw, kay matipigado bangod sa pandemic, kaya mo na action mga nagpangawat sila. Ang ikaduha naman, ang inalantaw nila, may isa ka grupo, nga gikan diri sa sunod sang Bacolod, nga nagapangayaw patuya, no, panghalit sa may sunod naman sang Talisay. Yari si Police Major Jigger Himino. Magpalino na may sa mga incident na doon lately. Once may atong dito yung attempt to doon pali ang ilan ni gamit naman yung daw Toyota niya van. So pali may ara kita CCTV kagagin na nato na pumuloy regarding sa sina. So sa FB nato kag sa iba nato na possible na information na mapapalo ato mga pumuluyo. With regards sa bike na nakawat, may ara kita nakawat na bike under investigation para subong kung sino ato na suspect kay isang gabi medyo dulong-dulong pa to. So subong ginasigurado lang kita na mga suspect natin. Kay before na may mga incident na natabo dito sa Lacosta Brapa. Okay, pero ang dito incident paligid wala lagi bayaan nila ang area nila, bayaan nila balay. So while
Oo. Sa Subo, especially gabi. Although, nalak operational kita, but then, ginatingawagin natin. So, nakanda kita sa visibility patrol along sa sulod sa aton nga mga subdivision. Naman nato tapos kita sa subdivision, visibility patrol kita sa highway. Action mga batian si Police Major Jigger Remino ang tagpamuno sa Talisay City Police Station. So manang iyang ayo reminders appeal sa mga taga-syudad naman sang Talisay mga kaaksyon. Ang sitwasyon diri sa Bacolod aton manakuhaan kung ano base wala matuon na may mga exist mga kaso sang kinamatay diri sa Bacolod nga naga tuluhaw na lang pero wala pa sa mga kasulbaran aksyon mar, no? Karon ang patuloy kami sa Dalan Araneta, makita naton do mga halos taxi na gid lang man ang nagabiyahe sa limang nga gabi mga kaakson ng mga tricycle. Kaya of course ang ara sa Dalan no naman nagapaninlo ato mga street cleaners nga mga kaakson nga nabaka-baka paninlo tubtob na ni magkagahon para buwas sa aga paglambihong sang ibandera komodo medyo maluligwan ang aton nga community quarantine especially mga protocol at idamo sigurong magranda di mga kaakson. No, karami sang panyempo sa palibot sang syudad, masanag-sanag nga aton nga kalangitan ang bulan ara gid. Gani kay bituon ato pagkabado wala kay do nakakulapan sang panganod mga kaakson. Kang balita karon kang tanan sa shooting incident kinagluntad sa lamang nga gabi o kung sini nga kondra sa may isa ka Highland Resort. Sikat na Highland Resort sa bahin sang surad sang Talisay mga kaakson na batihan diri sa Gyapon sa panamang nga pagpangalagan. Mga kaakson subong nga panahon tandaan nga isa sa marason sang sa mga kaakson pagid. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Okay, salamat gid dari kita sa pag-acknowledge sa ato sa mga live streamers. Gabo dito sa ato sa live stream. Yaran nagaparok-urok si Alex R. Monteza. Ambalya, okay. Mergy Tiranya, good eve, watching live from Dangkalan, Ilog. Okay. Jory M. Monteliano, good night. Ambal din Jory. Si Yvonne Buesher, mayong gabi, Action Sir Marlon, Dan Sharing, Advance, Merry Christmas. Advance, Merry Christmas man. Sa kay Yvonne Buesher. Okay. Si Kewin Tikala. Okay. Kewin Tikala, good, hambalya, no? Okay. Ikaw nagali, Sir K. Si Kewin Tikala. Okay. Nag-test gali kaya na si Kewin. Salamat, Kewin Tikala. Kabay pa may tigayon to ang ato sa di transaksyon. Rock di Malinaw, good eve Action Sir Marlon, shout out lang ko kay Boss Mauricio. Okay, thank you.
Si Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Good evening, Idol Action Marlon. Hirupaya, Merry Christmas, stay safe, Godspeed. Salamat. Si JVL Luntayaw. Good evening, Action Marlon. Monitor lang ko dia. Okay. Flor de Lisa Barillo. Good evening, Action Marlon. Keep safe and God bless. Salamat. Mergy Tiranya. God bless you always, sir. Okay. Si Christy Arevalo. Good evening, Action Marlon. Monitor na kami sa Valladolid. Tamyaw ko, family Dolorfino, Malapitan, Galon, Hilarso, Porcel, kag-advance happy birthday sa amon sa nga former barangay captain Jacinto Nonoy Torres Jr. sa nga barangay DJ Lane or Dila, Bago City, salamat. Okay, si Kewin Tikala, good evening sa Marlon, mabuhay ka, salamat. Alex Armonteza, Janice Sarsi Puedes. Good evening sa Marlon, watching live dari sa Villa Victorias Housing. Shout out lang sa family Sarsi Puede. Si Junjun Jingjing kag JV Carmela. Thanks God. Thanks good. Stay safe. Okay. Rona Amar Figueroa. Good evening action Sir Marlon, pa shout out lang ko gali sa banako nga si Pangoy Flores. Nami naman parok-orok niya pamati. Okay. Rosario Ondoy, good eve, watching her from Escalante City. John L. Evelyn Tumakin Brosi. Hi sir, good eve. Tamiyaw lang ko, family Brosi. Tumakin, watching sa barangay Kabadyangan, si Palay City. Evelyn Ipomuseno, mayong gabi Sir Marlon, kabatugnaw nga kagabihon sa taran. Ida Bravo, Dihero, Fulgencio, good evening, Aksa Marlon, watching live from Barangay Panokoy. Si Riza Lee, good evening. Mayo Castillo, good evening, Aksa Marlon, idol ko gid ang Action Radio, great ko lang family Castillo. Araman si Mercy Lirazan, okay, Gabamati, salamat. Rico Ilumbaring, good evening, Kuya Marlon, great lang ko si Nining family doon sa Cebu. Marieta Tumbos o Contumlos, ari ko rin monitor. Jocelyn Liboon Dispoho, good evening, sa Marlon. Araman si Spark Lee, good evening, sir. Martin Aliling, good evening po. Si Adriano Caballero, dugang sa sapi sa gobyerno, looy kaayo ang mga pobre lisod na kaayo pangita ng panginabuhi karon gi gobyerno na ang madato. No, iske marada, good evening. Lorini Taylo Bailes, good evening. Araman si Jonel Halorina, okay. Ang suli ni Linods ani okay, salamat. Absent subong si Sir Eric Action Mar India. Basta Tuesday ako gapon ko temporary kay day off ni Action Eric every Tuesday. William P. Well, good evening Action Sir Marlon, patamiyaw ko William Camilotes sa Barangay Potataytay. William Adni ari sa Bahrain. Ayan poblasyon Action Marlon, kun ang face shield hasta lang sa mata pwede pa na subong, inigid pwede kay ang gina-allow nila hasta gid diri sa sa babla. Sige. Pero way pa man nila gina-stricto ining hasta lang sa mata nga face shield, no? Ang iban do gina-consider pa subong, no? Pero babalaan tara samtang nagalawig ang panahon. Ninya Medes, good evening Sir Marlon, watching live diri sa Kamangkalan City. Tamyaw ko lang ang papa ko nga si Melvin Medes para may pamati sang programa. Salamat. Jude Denorio, mangkot lang ko sir din dampis talisay dito sa tubang sa kapistuhan, no? Kinagamo to tinulokay hinubog sa ulihi, may isang natumbagid. Teresita Orita Kahuraw, good evening Sir Marlon, listening sa program Action Night Patrol, Barangay RSB La Carlota City. Ang aksidente, ang insidente dara sa guwa sang kapustuhan amo nang i-report karon sa ato sa nga patrol with Action Chan. Noisky Murada, basta may armas isog labi nigid ko nakainom na. Fernando Lombre, ari na kami gamonitor Sergio Cotamyao sa kay Jovet Lombre, Leia Lombre, Herman Gumban, Buddy, Medel, Nene Medel, tanan sang dakotan dako sila sili. Ana Andrea Famoso, good evening.
Real Gomez, good evening, Action Marlon. Ma'am Bala pamati sa imo program Action Night Patrol, biskan ari lang kami di ga star sa Bohol, star sa Bohol, kag patamyaw naman dara sa pamilya ko sa barangay Abonan, Bago City, pati ang pamilya ko da sa Villa Villeta, Bacolod City, ang gapanamyaw halin kay Riel Gomez, watching from Bohol. Always keep safe. Cory Bidaha mayong gabi from Kuwait. Kano Gonzaga, monitor lang. Kano Gonzaga, salamat. Melanie Bernas, good evening. Jory de la Celestial, Hongko, Tex Mana. Kamusta na to ang ginamodra sa isa ka lugar sa Bacolod? Amo itong i-report to guys sa ato sa Riga Patrol, okay? Didane Jonah Axonmar, Merry Christmas to you. Advance man, Merry Christmas. Didane Jonah. Kenneth Valencia, niya punta parok-orok lang ko Sige, salamat kay Kenneth Valencia. Ako yaw, pagkakapanyapon Karoon pa kumanyapon, mag-abos balay, mga alas 11, alas 12. Kenneth Valencia. Hamal ni Didane Jonah, December 1 pa lang, pero Castris ang iya na bulyada ka damo sang work ay revokyo nax. Oh, okay. Jus, Dog Cage, good evening, Baksa Marlon, basi may kinalata na troubleshooter si ni Coburn Out Granada o Aguila Street, linya ka Arbis Bake Shop. Siguro ang fuse naglupok sa lapat gid o koleng-koleng panawagan si Nico dira sa may area sang Granada kuno, may area nga brownout. Chris Vilma Treyes, good evening. Araman si Francisco Munoz. Good evening, Baksa Marlon. Palihog tamyaw ko Dolores kag Juanito Basco sa Rosario Heights. Timri lang kason Jay, no? Kung okay na. Chris Vilma Treyes, salamat. Ako Maldita, hello. Chris Fig Guanzon, good evening, Baksa Marlon. Great ko lang Lilia Guanzon, pamatigid ka nagabi, sulit Akso Radio kabiya. Apple lang, good evening. Ramil Himoteya, pamati kami di Akso Marlon. Gloria Himoteya, sa Abada, Panamyaw Ramil Himoteya. Si Iban, balikan naman dugay-dugay. Pamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinagampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Pabalik sa Action at Patrol, 36 minutos nakaligad sa tak ng alas 10.
Ay, diri sa syudad sang Bacolod, may ara sang isa ka estudyante sa isa ka kilalang universidad pa ni. Ang edad maka-aksyon 21 anyos nga estudyante. Ang balita maka-aksyon nga subject siya sa investigasyon sang ila sa mismo bulutuan. Kaya may ara siya sang indecent post against Vice President Leni Robredo sa Facebook. Bisar pa nangayo na siya sang pasaylo. Ang mga opisyal sa nga bulutuan ti disidido gid nga imbestigahan siya. Hindi lahog bing tao sa Pilipinas sa nga Punta-Riyay, kadua nga pinakamataas nga leader sang pungsod Pilipinas. Maining post-post ni mag-aksyon, kadamo na sang mga nasampulan siri. Wagid magkaladud lang iba na. Mas maayo kung tani kung mag-post kita dara sa mapuslanon nga information, makahatag sang dugang taga-Ilocos, dugang nga ibalo sa kayuhan sang ato sinita sa tagsa sa eksika pareho sang sa mag-post kita dara nga magkahalit pa sa ulihi sa inyo. Di, sige, bantayan tani magkakson ko na managatan sa ring 21 anyos kay estudyante ho sang isa ka balutuan tani sa may surat sa Bacolod. Sa siring bahin, hibalaon tarang detalye sang natipon nga balita sa ato siring mga action unit reporters. Naka-standby na sa Baya Kalinya Action Percival Villamor sa bayan sang Southern Negros. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival Villamor sa report mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Action Marlon, kag subong man sa akton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Pontevedra Police Station, pamuno ni Police Captain Hansel P. Lumandas, mandatory drug testing kagabi, Action Marlon. No, ini siya kagabi, Nobyembre 30, 2020. Ini siya wala ni nakaibalo ang aton nga mga katapo sang kapulisan dira sa station sang Pontevedra. Hinali lang nag-conduct sang mandatory drug testing. So pakibot ini ang ginhimo sang aton nga police officer dira ni Police Captain Hansel Lumandas nga magpa-drug test ang tanan nga mga personnel sang police station sang Pontevedra. Agud naman ini sang cleansing sang aton sa hanay sang kapulisan sang Philippine National Police nga wala sang may nagagamit sang illegal nga droga samtang nga ara sa ilang duty, bisan pa wala duty, basta katapo ka sang opisyal sang gobyerno, so ginalikawan kidni. So ginhimo sini sang aton nga kapulisan dira sa Pontevedra nagkuha sang drug testing sang among station. So malipayon nga wala man sang isa nga nag positibo sa among pagkuha sang drug testing sa banwa sang Pontevedra Action Marlon. Liton kita sa may siyudad naman iya sang La Carlota Action Marlon. So kainaman sang hapon naglibot kita didto kag ang area sang La Carlota Police Station sa pagpamuno man ni Police Captain Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe upod ang mga alert team. So masako sila Action Marlon. So far matawhay ang siyudad sang La Carlota, wala man sang dalagko nga mga aksidente kag insidente nga nagluntad sa sulod sang 24 oras. So ang blatter entry sang aton nga pulis limpyo kayo, pero masako ini ang aton kapulisan sa pagbantay sang mga dalagko nga mga salakyan Action Marlon, ilabi na gid subong galing na no nagakarga sang tubo. So ang aton kapulisan may ara takos sa mga tracking nga hindi magsubra ang karga nga makalabot dira sa aton nga
wiring linya sang kuryente nga nagalaktod man sa dalanon agud to nga likawan ang pag sa labay sini ukon sa paglabot sang tubo sa mga wiring sang kuryente sang elektrisidad agud to nga malikawan ang pagkadisgrasya aksyon Marlon. So ginimo sang aton katapo sang pulis nga ginatakos ang among karga sang mga tracking nga nagapadulong iya sa sentral sang La Carlota. So eksido sang syudad sang La Carlota ang tanan nga mga karga sang tubo nga mga tracking nga hindi maksubra sa takos sang aton kapulisan agud nga malikawan ang pagka-disgrasya. Labi na gid ini Aksyon Marlon nga ang tabon sa buli sang tracking kag sa ibabaw nga wala sang trapal, so gina-apprehend kag ginadakop sang atong kapulisan kay ina siya violation, ina siya Aksyon Marlon. So ang ginaayo sang aton kapulisan nga kung may karga na sang tubo nga magpadulong sa sentral kag magpaula sang ila tubo, dapat may ara nga tabon gid ang likuran nga bahin sang ila tracking kay may ara nga isa may day ara yang mga kabataan nga nagadalagan kag magalagas kag magabali sang tubo sa likuran sang bahin sang tracking kag tunaan sa pag-aksidente. So gina-eksido man sang atong kapulisan nga dapat may ara tabon sa buli sang tracking ang karga sang tubo Aksyon Marlon. So para mo ini ang aton nga mga nakuha nga balita gikan diri sa aton area of responsibility. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Seria kag Honorable Kagawad Jufred Sapanta kag Honorable Councilor Don Chisrel Embultorio sa siyudad sang La Carlota, Honorable Seriaco ako siya sang siyudad man sang La Carlota. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Report. Salamat sa report ni Aksyon Percival Villamor. Ga-monitor man sa saring mga talion si Nunoy Manggobat ka porok-urok. Biyahe gihapon, way kuno sang pasahero kay Tamagid Kabugnaw. Pati mga alsa paldas dara sa may plaza publika sa Bacolod kuno. Way na sila sang upod. Kay iba na to na sa iban nga lugar. Sabal ni Nunoy Manggobat. Ay itik alisbo dara sa may porok pagidait barangay Tangob nagaparok-urok man, naga-monitor man sa mga alisbo family. Ambal ni Jen Oasis Sir, good evening Aksyon Marlon, good evening man. Ang istorya mag-aksyon sa bypass operation pa Bosan Kunibla. No kay may bypass operations nga ginpatigayon nangin madinilagon diri sa Bacolod City. Ang balita yaangot sa bypass operation ang ato dito sa bahin sang Iloilo. Kung may bago kitang Police Regional Director sa Western Visayas, si Brigadier General Miranda. Amuning balita kag hitabo makaksyon nga sa bugata sa iya. May bypass operation dito sa bahin sang Iloilo. Kundi mag-bypass operation ti sa masami nagapakilala bilang pusher buyer. Kaya nagapakuno-kuno balang ako naman nagbakal sang illegal nga droga. Otoridad kung hindi taga-PDEA, kapulisan. Pero ti ginaplano ina sang id-id, ginaplano ina sang maayo para nga hindi mabuking bla. Kag madakpan gidang subject. Diyos na natabo sa bahin sa Iloilo to. Na unahan sa naabot sa una sa sining subject sa bypass operation. May pusil gali ang subject sa bypass operation. Pulis ang napakilala, no? Pulis ang pusher buyer. Naunahan pa siya, gabot pusil sang subject, natiruhan pa siya, patay ang pulis. Dito sa Iloilo mag-aksyon. Way payain sige daw, way pagalayon mabalaan nga pulis kailan natiruhan. Na report sa mga residente sa police station, nagresponder ang mga pulis, ulihin na lang ito kiban nga tantiruhan gali, pulis. Ang pabangkot na rin nga dako mo ni. Di na itong back up niya nga pulis. Ang report nagasiling nga ito kutuloy layo.
ang backup ka pulis. Hindi ka bala magdudas na. Kung silingon, siya lang nga isang pulis ng transaksyon sa subject sa bypass operation na mutikan sa karon. Or base may nakasugid kay magayara sang sindikatos likod. Kaya nakapangaman to yung subject sa bypass operation may pusilgle. Naunahan gabot na tiruhan ng pulis o patay tarang tanos anyos lang o binhubin baka tama nga pulis. Sige lang pabosan tani sa action reports after the edition. Kay subo-subo katama niya maka-aksyon sa danangatan niyo. Ang pulis nga tuman kahubin pa ho. By bus operation. Paano mapasiguro nga hindi ni masulit man? Dapat planadong ni. Sama-sabay by bus may backup ginaya. Kaya basta ka na subject sa saring by bus operation, laban-laban may panaming gina. Labi na kung dako nga sindikato sa illegal nga droga. Alas 10:47. Action Radio Philippines Standard Time. Balikan na ato sa nga patrol. Ibalaon tabi ni Talia sa nga kinagamo nagluntad sa mga hapon ho o kon gabi. Sagwa dara sang Kampuistuhan Resort. Sakop na ni sa barangay Kabatangan mo. Area sang Sunad San Talisay. Action! Night Patrol! Field Reports! Ang report initial sa ato sa nga patrol with action dyan. Nagtinulokay lang. Oh. Okay lang yung galing imnanay da. May ininom sa makahulobong ilim nun da. Aber, ibalon ta Tali sa report sa patrol. Action dyan, please come in. Action Martak na las 5:45 kay nagilamang sang hapon. Nagainom sa sulod sa isa kasari-sari store o Consangge malapit sa entrance sang Highland Resort sa Barangay Kabatangan, Sunad San Talisay. Ining biktima, 57 anyo sa gintala kay Julieto Rosalem. Julieto Rosalem Sr. isa ka construction worker sa nga mga mismong Highland Resort. Kagini sa aksyon ng tumandok sa nga Senda Manolita, Barangay Payao sa Manuasang Binalbagan apang karon temporaryo nga nagatiner sa farm o kunabi uma silang tagiya man mismo sa Highland Resort sa may Barangay Kabatangan sa San Talisay. Sa Rodrigo Police Corporal Aljon Bautista ang investigador sa Talisay City PNP na ibaluan nga naginam-inom ining biktima sa isa ka lamesa grabe. Sa piyak ka lamesa Action Mar, digto bago ginama nag-abot ang duha ka mga kalalakinan nga nakasuksok sang jacket ang isa, nga nagaduag sang gray, color brown ang iya naman nga short taso nining lalaki. Ang isa naman nakasuksok sang yellow nga jacket kag nakaitom nga short. Amo nang medyo nubuo naman ang iya naman nga katason. Bago pa lang sila Action Mar nagsuot sa paginom-inom kag according diri sa atong mga kapulisan, wala pa kanila nila na ubos o hurot ang ilim nun. Ang atong biktima naman niya sa piyak, do bago lang Action Mar or other gasigi na saya inom. Kaya natabusin na dagali ining biktima nga si Rosalem halin sang aga tub-tub sining nga hapon gasigi inom. Nag-untat lang sa Action Mar sa nagpaway sa sang ugto kay nagtulog-tulog. Pagbalik niya naman sining hapon, nag-inom-inom naman da siya kay ti matulutog na ang panahon. Dira sa ilim na Action Mar, kitid ginamang ang area taga may dako-dako lang gawa sa itong announcer's booth. May duha ka mga lamesa, may balalagyaan sa ilim nun, may ara dala sa tubang nila sang isa ka videoke o kon karaoke nga pwede ka kulokanta. Kumbaga, kung dito kita nagatubang sa south direction, ari sa wala diri nga bahin, dalaga pong biktima. Sa tuo Action Mar may gamay nga alagyan, da naman nagaprungkuon ining duha ka mga suspetsado. Ang inisama to pamangkot naton sa area dito kay na, doon nagtulog kahit lang man black kunuhaw, no? Do gamay naman Action Mar tulog ka, hindi nila mabalaan kung may kainit abi nga tulok kay ining biktima bi kumaubog laga sige wakal nga wakal Action Mar ginalit na lang Action Mar nga nagbunot sa armas lutang di nila mag-confirm kung sino sa duwa or duwagid sila kag ginpayaan lang ang biktima ginpalukpan sa armas lutang ang nabatian sa mga saksi sa palibot duha ka mga lupok. Matapos ang duha ka mga lupok nakita na lagi lamang nila nga hamyangon sa salog ining biktima kag wala na sang kabuhi Action Mar. Ang dugo nagaagay sa iya naman nga ulo nga bahin kay inisyal nga impormasyon o kung pagpangusisa tilas sa ulo ang naangkon sining biktima dead on the spot gid inisa Action Marlon. Isa lang aksyon dyan ang biktima, way na sa upod? Way sa upod, sa lang gid sa inom. Ang sa piyak nga lamisa ya?
Duha sila, Action Mar. Duha, okay. So ang ginakabig din nga suspetsado duha kay matapos dila makometer ang krimen, dungan siya nagwadra sa baligyan, kiti dilobog nga duha pa mong magbago bala kasugod inom. Ang ginawa nila nagpalagyo sila padulong sa nabukid pagigabahin pababaw pag instruction mar. Kag ginaligan nagliko diri sa lagyan padulong sa may barangay Santa Cruz sa Banwasang Murcia. Kay may ano to mong lakduran bla padulong sa Murcia Action Mar dito sa babaw naman sa lain sa Barangay Kabatangan sa syudad naman sang Talisay. Antala section dyan, waya sang likorban, no? Wala. Pero may curfew. I think may curfew. Oo. I-confirm na nato Action Mar magkantaan sa liquor ban kag ang curfew kay tidigto sila naginom-inom na tumakitan kan isa may laragway I don't know kung na flash na Action JM pero aron sa itong close as of FB group na ton nga may ani sitwasyon may ara dira sa mga ilimnon pa sa may lamesa kag pagabot natong kay natigin sindihan nila sang kandila ang lugar kung sa gidi nagluntad ining pagpanglutang. According kay Bautista ang investigador sa Talisay City PNP why man ikro kontra nga iban ining biktima kay tiko na ton ano na sa ganing katuig nga nagatrabaho dira sa mismo sa may Highland Resort Action Mar. Wala man sa kuno ganing isang may ibaluan abi nga utang nagrabyado sa iba't tao kag iban pagid mahimo mangin motibo sa pagpanglutang sinisiya siniginamang nga gabi. Ang bangkaya karon sa may Manakla Funeral Homes nga dra naman hamtang sa may syudad sang Talisay. So dyan sino gapamangkot dali sino to ganing liwat ngalan sang victim? Ang biktima Action Mar mo si Julieto Rosalem. Julieto Rosalem. Oo, trabahante sang resort? Yes. Okay. Trabahante sa resort Action Mar, 57 years old. Ari sa si Police Corporal Aljon Bautista sa Talisay City PNP. Sir, paano na-commit ining shooting incident? Bali, natabo ni sir mga alas 5:45 sa hapon. Bali, ang biktima na si Julieto Rosalem Senior na construction worker sang Campistuan Resort Gintiro ni sang duwa pa ka lalaki nga wala pa makilala na sa subong. Bali ang biktima gainom ni sagwa sang isa ka sa resort sa Sambet nga resort sang gulpi rin isa ko na sang Gintiro sang duwa ka susulitsado sir. Anong igos? Sa subong, hindi ko pa ma-determine, pero ang dugo, arato dapat may ulo, sir mo. Okay. I-check ka pa na sa autopsy report kung diyan gitang sakto yung igo. Ano ko na ba? According sa mga tao, pa 6 years na nisagog dira sa resort, sa construction worker. Sa kalawigo niya way man sang report nga nabalitaan nga may kontra sa kung may suya sa hindi mga tao according sila. Action Mar batian si Police Corporal Bautista ang investigador sa nga kaso mismo. Yan natin nasubong ang resulta sa autopsy examination nga ginpatigayon agud ba si Kergit kaya pagin ang igo o kung kilas abi sila nga biktima Action Mar nga gintunaan gid sang yamana nga kamatayon ka tigatog na autobus babaw sa kapistuhan iban goroban nagguloy ng inom para mainit-initan Action Mar. Pero dito kay na nagabagtik tong katugnawan sang panjampoy labi nga nagaulan-ulan patuwadaan sa ng barangay Kabatangan. Sa total na mga ka-aksyon sa panahon ang COVID-19 nga balatian natin sa gihapon ginakabalakan pabakuro ng resistensya magtumano sa matagal. Protesta sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz. Wala sa sa Action sa Bacolod. Action Radyo. Las 10:56 Action Radio Philippine Standard Time. Kaya man ang dako-dako nga krimen or insidente nga naluntad sa mga gabi kung kainasang kasisidmon mga nagapasulod sa alas 6.
construction worker nga nagatrabaho dira sa may kampustuhan. Posible nga natripingan sa sulod sang balay ilimdan. Duha ka mga suspetsado, may armas galing isa, may pusil, na teruhan, nagpalagyong duha ka mga gunman. Action Night Patrol, magabalik buwas mga ka-aksyon. Temporaryo kitang magabiya naman. Balik man buwas ang regulang Anchorman Action Eric Magbanwa. Sa ato sa ring News Center, action na Undefensor sa Patrol Action John Diaz with action na Nixon Tahom. Ato sa ring action correspondent action Percival Villamor. There is a technical control action Nelmar Badera with action JM Baikin. Ato sa ring information technology expert. Ako naman action na Marlon Henubaya. Nagabilin sang good night, sleep tight. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!